publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga paulong dinalan, una kita sa balita lokal. Manog baligya kag bumalakal nga hindi bakunado, hindi pasudlon sa merkado sang Don Salvador Benedicto umpisa Enero 1, 2022. Magnobiyahan ay gindala sa hospital matapos mabungguan samtang nagatabok sa dalan. Balita national, no vaccine, no work rule ipatuman sang PNP. PGC, wala ginadula ang posibilidad nga nakasulod na sa pungsod ang Omicron variant. Balita international, isa patay madamo pilason matapos naglupok ang Mount Semeru volcano sa Indonesia. Kag sa sports balita, mga audience sa Winter Games sa Beijing posible nga dilian. Maayong aga Bacolod, may ngaga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Disyembre 5, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sinig. Hello, ako si Billy Crawford. Rest back sa COVID-19, magpabakuna na para sigurado ka. Ako po si Jeffrey Tam, rest back sa COVID. Aba, magpabakuna na para sigurado ka. Sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel, Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sunday Edition sa Aksyon!
Las 6:08, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita, Sunday edition. Detalye sa balita lokal. Dumilian na sa pagsulod sa merkado sang 7 ka barangay sa Banwa Sangdon sa Valor Benedicto ang mga manubaligya kag bumalakal nga wala pa nabakunahan batok sa COVID-19. Suno kay DSB Mayor Marcelin de la Cruz, magapapanaog siya sa executive order angot sa sini kaumpisahan na implementar sa Enero 1, 2022. Ibang pa sang alkalde patuman ang one entrance, one exit sa kada merkado. Agod distrikto nga masunod ang executive order. Atag sang alkalde tuyo sang EO agod makumbinser ang mas madamo pa nga magpabakuna ilang pagsunod sa panawagan sa gobyerno. Samtang umpisa Enero 2022, hindi pag-i-renew ni De La Cruz ang kontrata sa mga job order nga wala pa nagapabakuna. Ang mga banwa sa DSB wala sa aktibo nga kaso sa COVID-19 apang padayang apelasyon sa alkalde nga hindi magkumpiyansa. Gindala sa ospital ang isa ka lalaki kag isa ka babayi nga magnobyahanay matapos na bungguan sa motorsiklo samtang nagatabok sa dalan sa tubangan sang Triumph of the Holy Cross Parish sa Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod kagabi Sabado. Kilalang driver sa motorsiklo nga si Ronil Villanueva, residente sa Barangay Matabang, siyudad sang Talisay. Kilala naman ang mga biktima nga Sanday Marie Chris Calumba kag Jared Sean Balan, legal ang edad, residente sang Purok Laurel, Barangay Mansilingay. Halin sa south padulong north ang direksyon sa mga biktima sa nabungguan sa motorsiklo, ikan east padulong west. Nagpamalibad ang suspect nga ginaligan na kainom nga maghatag sang iyang pahayag. Indala mga biktima sa Doctors Hospital. Nagpatigayon ang health-based non-government organization nga Bagani Community Center sa province-wide HIV caravan kag week-long HIV screening sa SM City bilang panumdum sa World o kon pagdumdum sa World AIDS Day kahapon nga adlaw Disyembre 4. Ang komemorasyon sa World AIDS Day ang sa Disyembre 1 ang may tema nga Ending HIV Epidemic, Equitable Access, Everyone's Voice. Kaya Bagani Hub Manager Jose Antonio Lavaro, tuyo sa aktibidad nga mapakita ang pag-isa kag suporta sa mga tao nagakabuhi nga may HIV kag dumdumo na mga tao nga nagtaliwan sa AIDS. Ang kaywatan may libre nga HIV screening sa East Bridgeway sang mall, online poster making kag TikTok video making. Naglabot na sa 145,620 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos natugangan sa 46. Sa bagong kaso, ang Negros Occidental kag Iloilo Province ang pareho nga may tag 17, Bacolod City 7, Iloilo City 2, Aklan kag Antique nga may tig 1. Kag natugangan sa 117 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan na 138,117. Sa bagong recoveries ang Negros Occidental may 54, Bacolod City 47, Capiz 7, Iloilo City 5 kag Iloilo Province 4. Samtang 19 ang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,418. Ang Western Visayas may 2,975 ka aktibo nga kaso sang virus. Sa dugang nga balita lokal, padayon nga ginapanugyan ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga Bacolod noon ang paghalong sa mga mass gatherings kangay sang Christmas party sa bulan sang Disyembre. Pero kay Familiaran, apisar nga nagapabilin sa Alert Level 2 ang Bacolod tubtub Disyembre 15, dapat panumdumon sang publiko nga padayon ang pagpamahog sang COVID-19. Dugang pa ni Familiaran, mas labing maayo nga kung mayara gidman sang kasubong aktibidad ini ang patigayonon sa mga lugar nga mayara lamang sang ligwa o kon open space. Sunod pa sa BC Alcalde, hindi man pagkalimtan ang pagsunod sa health protocol at balikawan ang anuman nga risgo sa palaabuton.
Kag sa katapusan nga balita lokal, liwat nga ginbuksan sa publiko kag sa mga turista ang kilala nga Mag-Aso Falls sa Barangay Uringao, Syudad San Cabancalan matapos ang masobra isa ka tuig. Disyembre 3 ang ginbuksan ang sikat nga tourist destination sa Cabancalan. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Mayor Pedro Zayco Jr. sa tion sang pandemya, ilagin paidalom sa renovation ang lugar. Para na inis ang isa ka multi-purpose hall nga makakomodar sang 70 ka mga tao kag may mga bag-o nga mga cottages kag swimming pool. Napaabot sa alkalde nga ang liwat nga pagbukas ang Mag-Aso Falls ang makabulig pasanyog sa lokal nga turismo. Pero kay Zayco, pwede makapabook ang mga turista sa ila syudad o kung pwede man na mag-walk-in basta nag-comply ang tanan nga traveler sa health protocol. Ginpahayag ni Zayco nga sa 26 ka mga empleyado sa lugar, ginabanta sila nga 50% pa lamang ang bakunado kontra COVID-19. Rason nga iya ini ginambalan nga hindi makatrabaho kung hindi magpabakuna umpisa Lunes nga adlaw. Ang Cabancalan sa karon ang may napulo ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa mga balita national, no vaccine, no work rule ipatuman sang PNP. PGC, wala ginadula ang posibilidad nga nakasulod na sa pungsod ang Omicron variant. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para Alright, good morning mga Aksyon. Dali lang, kay hinahinayan tanay nga aton nga monitor. Good morning lang sa nag-upod din sa aton subong sa Facebook Live, mga Kaksyon, kay Nonito Novero, good morning. Si Dennis Richard Tiboroma, good morning man. Mase Tofago. Kay Evelyn Nipomoseno, good morning. Ma'am Star Mayo, maayong aga. Eliezer Likayan. Good morning sa imo kay Manjo Arnejo. Good morning. April Irsabia. Good morning man. Si Atia Kim Iriman. Good morning. Dra sa may Banua sang Mursha. Have a blessed Sunday. Kay Mili Lioligo. Good morning. Kay Teresita Quinto. Nagapamati sila dra sa may La Granja, La Carlota City. Christine Minyes Villalobos. Good morning man. Kagay Sir Edwin Pineda, April, happy Sunday, or Sabia, or your Sabia. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning. JR Pelayo, good morning dra sa may, Higher Radio Group. Good morning sa inyo. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning man dra sa may. Isabella, kasi hinablos nga si Jake. Birthday niya hagapon. Do pirmi birthday ni Jake Kao. Anyway, belated happy birthday. Kay Eric Fernandez, good morning man. And 20 days ba? 20 days before Christmas. Kag 27 days before ang 2022. Antonio Lo, good morning man. Good morning sa CFC Bata Chapter and Singles for Christ. Ay, good morning dara sa inyo. Sige standby for Balita National.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Ang Balita Sunday Edition sa Aksyon! Alas 6:18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita National. Ginanunsyo ni PNP Chief General Junardo Carlos nga ipatuman sang hanay ang no vaccine, no work rule. Pero kay Carlos, 1,040 na lamang ka mga pulis ang wala na bakunahan batok sa COVID-19 nga wala sa nagakaigo nga rason. Patag ni Carlos nahangpan sang PNP nga personal choice ang pagpangbakuna apang mas gin prioridad ang mga seguridad sang tanan sa panahon sang pandemya. Samtang gin pasiguro sang PNP Chief nga tutukan sang pamunuan ang wala pa nabakunahan paagi sa pag-edukar sa maayo nga ihatag sang bakuna batok sa COVID-19. Wala ginadula sa Philippine Genome Center kon PGC ang posibilidad nga yari na sa Pilipinas ang Omicron variant sang coronavirus, hindi sa piyak nga wala pa sa maging report nga kaso sa pungsod. Pero kay PGC Executive Director Cynthia Saloma, wala sa may na-detect nga 18,000 ka samples. Kung sa 18,000 ka samples na ginpaidalom sa sequencing apang may posibilidad na nakasulod na ini sa borders ng Pilipinas. Tungod sininawagan si Saloma sa tanang local government units nga magapasa sang samples sa ila laboratorio labi na kung may naobserbahan nga pagsaka sang kaso sa isa ka lugar o kon cluster. Naglabot na sa 9.9 milyones ka mga COVID-19 vaccines ang nabakuna sa ginpatigayon nga National Vaccination Day sang gobyerno. Pero kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 8.1 milyones ang nabakunahan sa bayanihan. Bakunahan nga ginpatigayon sang Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1. May 1.9 milyones naman ka mga doses ang bakuna sa Desyembre 2 kag 3. Dugang pa ni Vergere, dako nga kadalagaan ang vaccination day. Ibaluan, nag-target sa ang Pilipinas nga mabakunahan ng 54 milyones ka mga tao antes matapos ang tuig 2021. Sa karon, may 37.35 milyones na ka mga tao ang fully vaccinated. Ginatalakay na sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang plano nga magpatigayon sa ikaduhang rounds ng vaccination days sa December 15 tubtob 17. Agud malabot ang target na mabakunahan ng 54 milyones ka mga Pinoy antes matapos ang tuig. Sulo kay Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, isa sa nakitaan niya kinahanglan paayuhon ang akomodasyon sa mga walk-in sa mga vaccination sites. Ang pag-akomodar sa mga walk-in sa mga naobserbahan sa kada local government unit na may gamay nga problema kagamuman kag ukon ako mo subong ang ginahimuan sa pagi agud nga mas maayo pa. Kag sa katapusan nga balita national, ginahulat pa sa Malacañang ang resulta sa genome sequencing sa samples na ginkuha sa 3 ka mga travelers gikan sa South Africa, Burkina Faso kag Egypt nga una nagpositibo sa COVID-19. Tuyo sa resulta sa genome sequencing agud may buluan kung positibo man ang mga ini sa Omicron variant sang coronavirus.
Kilo kay acting presidential spokesman Carlo Nograles, ilayo naman nga i-anunsyo kung mayara sa nga findings. Nga ginanunsyo sa Department of Health nga may 253 ka mga travelers gikan sa South Africa, 3 gikan sa Burkina Faso, kag 541 gikan sa Egypt ang nag-abot sa Pilipinas halin Nobyembre 15 tubto 29, 2021. Last size 22, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning sa liwat kay Miss Jinky Dialagdon kag hindi ko bala amaning go work ko kay hindi ko mapindot ang Seymour. Kung sino pag ini ang ginagreet. So, diri lang hasta kay Mr. Beboy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, kag hindi ko na mabasa ang iban. Dali lang, i-check ko dibi sa isa ko ka cellphone. Kaya nga, hindi ko ni siya mabasa man. Hindi maklik ang see more. Wait lang. Basi ari sa piyak nga phone. Ay, yan to. Ate Arigid, pwede siya. Kay Milili Oligo, Lily King, Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon, and tanan niya nga family sa Barangay Pandanon, DSB, salamat. And thank you sa 50 stars. Antonio Lo, happy birthday. Kaya, ano ni? Bas Vicente ni, and Tinay. Baryoga Ray, dara sa may Pandanon, DSB. Good morning, man. Kay Ernie Odasco Lidas, good morning man sa imo. May lang nga pag pamati. Kag sa tanan nga maka-aksyon tabla nga taga Banwas ang Hinubaan, good morning sa inyo kay Sir Awin Torres. Good morning dra sa inyo ay lang kagawad Melchor Baro Carombines. Good morning man. Kag kay kagawad Milagros Alit, belated happy birthday gid sa imo sa nagligad nga ano to birthday mo kagawad nalipat ko. Anyway, Leo Talaban sang La Castellana, good morning man. Ate, sige was mga aksyon December 6 was. So, wala kami gali schedule ni Action Boy. Sige good morning man kay James Spring Grasses. Mayong buntag kanimo, may landa nga pagpamati. Sige, standby for Balita International kag Sports. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last size 25, Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita, Sunday Edition. Detalye sa Balita International kag Sports. Isang patay samtang madamo ang pilason sa nagluntad nga paglupok sa Mount Semeru sa Indonesia. Halos hindi kitaon ang dalanon sa pila ka mga lugar sa Lumajang Regency sa East Java o Java matapos ang pagbuga sa madamol nga aso sa Mount Semeru volcano na nagresulta sa pag-evacuate man sa linibo ka mga residente. Pagkatapos ang madamol nga pag-aso, nagbuga ang Mount Semeru sa nga lava na nagresulta sa pagkatunaw sang taytay malapit sa lugar. Bangod sa panghitabo, nagpatuman ang otoridad sang restricted zone 5 kilometros halin sa baba sang bulkan pagkatapos sang eruption. Madumduman tuwing 2020 sang naglupok man ang Mount Semeru nga nagresulta man sa pag-evacuate sa linibo ka mga pumuluyo. Kag sa ato naman nga sports balita, posible nga wala sa mga audience nga tugutan nga maglantaw sa Beijing Winter Olympics sa masunod nga tuig. Ini kasunod sang nagalala nga kaso sa COVID-19 kag ang paandam sang Omicron coronavirus variant.
Magimo lamang nga tugutan ang mga tumalanaw pero ang mga residente lamang sa China. Wala pa sang ginanunsyo organizers kung pilang tugutan nila nga maglantaw sa National Indoor Stadium sa diin may capacity o kung may kapasidad na 18,000 ka audience. Patigayon nun ang Winter Olympics umpisa Pebrero 4 tubtob 20, samtang Winter Paralympics naman ang patigayon nun Marso 4 tubtob 13. Las 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Disyembre 5, 2021. Maka-aksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.